Dugang 8 counts ng cyber libel ang ginfile ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas batok sa Public Information and Community Affairs Office Head sang Iloilo Provincial Government nga si Nerion Lujan. Sa press conference kay nasangaga gintuad sang alkalde nga may impormasyon ini nga may igaserbin na nga warrant of arrest kay Lujan may kaangtanan sa 3 ka counts sang kasubong nga kaso nga una ginpasaka sang alkalde. Madumduman nga ginbasura sang Iloilo City Prosecutor's Office ang motion for reconsideration ni Lujan sa 3 ka counts sang cyber libel. Ginsita man sang alkalde ang pagpost ni Lujan sa tiyon nga ginakabig duty hours sini. Gintingwan sa GMA Regional TV nga makuhaan sang bahin si Lujan apang ginpadala sini ang kabahin sang iya post sa iya social media account. Ginpahayag sini nga ang iya gina-ekspektar ang pagpapanaog sang warrant of arrest bangod kabahin ini sang legal nga proseso. Ginabi-abi naman sini ang 8 ka counts ng cyber libel apang wala pa ini nakabaton sang notice of charge. Nagamit man kuno ini sang scheduled post features sa social media bilang depensa sa ginaligar pag-post ini sa tiyon sang duty hours. Kung hindi ka nakakatapos sa media, dason pahuyan mo ko, oppress mo ko, ridicule mo ako, I will not allow it. You're a public servant. Kung ano obraya para mag-atake sa akon during office hours,